Casting Company. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang mangin kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon no Radyo Bacolod. Aksyon no Radyo Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Mayong aga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang tingog sa mga kabataan radio programa. Dili lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Subong adlaw Hulyo 26, 2020. Programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kaga programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Kaming inyo mga radio host. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar. Happy Sunday sa mga kaksyon namon nga nagamonitor subong aga. We are live sa ating official Facebook page, ang Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Eden. Yes, correct Aksyon Dale. Isa gihapon na nagapada ng COVID-19 pandemic. That's why aton nga reminder, sige-sige lang. Pagsuksok sa face mask all the time, pagpabilin sa social distancing, kag kung wala lang man Aksyon Dale sang kadtuan, stay at home. Correct Aksyon Eden, pero subong nga Domingo sang aga, likawan na naton magpanumdum sa mga negatibo nga butang, kag subong isa ka inspiring nga storya ang aton nga mahibaluan sa isa ka Bacolenyo Aksyon Eden nga nangin kabahin sang PNPA class 2017 kag subong hibaluon nato nang sininangin agyan mga eksperyensyahan, mga suffering siya sining journey sa PNPA. Yes, correct Aksyon Dale. So, base, para hindi na kita maging kolabo sa oras, let's welcome Aksyon Dale sa atong programa, si Lieutenant Ivan Villarosa. Sir, pwede mo pakilala ang imo sining kaugalingon? Good morning, Ma'am Eden. I am Police Lieutenant Isidro Victor Anjo Villarosa. Pero Ivan for short na lang, Sir Ma'am, para ano lang. Okay, kalawig ito. Kalawig ito sa ginlawag. Sir Ivan, pala ng imo nga edad and taga diin ka diri sa may Bacolod City. Bali, as of now, I am 25 years old. From Barangay Sumag, Bacolod City. A proud member of PNPA Masidlak Class 2017. Bali, Sa mga wala nakilala, si Sir Ivan Villarosa from Barangay Sumaga. Siya ning utod Action Eden ni SK sang Barangay Sumag, si Jason Villarosa. Nag-guest na naman na siya Action Dale, no? Ang iyang utod. Pero anyway, sir, mamangkot lang kami. Siyempre, naging kabahin ka sa PNPA. What or who encouraged you nga magsulod sa PNPA, sir? actually, Sir Ma'am, hindi ko pa nakapati sa PNPA before ko magsulod eh. Though hindi mo ibla sa plano. Pero para sa akin, destiny lang siguro. Kaya I was planning to join KMA para mag-Air Force. Pero during the year, hindi ako naka-exam. So, nakita ko parang opportunity talaga na inintroduce sa akin na may PNPA. So, why not try? So, tapos yun, sinuportahan din ng family ko, parents and brother and love relatives. So, is this a personal choice, Sir Ivan, ang ining pagsulod mo sa PNPA? Actually, yes, sir. Ano ko talaga yun, nang alin sa akon yun na, na masulod yun. Pero kung nabatayan mo Action Dale, ginmunyo niya nga kung wala siya nag-PNPA, nagsulod sa tani sa PMA. So, but silingon, gidigapon sa it runs in the blood ang paghatag sa serbisyo Action Dale kay either malang sa duwa, PMA or PNPA Action Dale, no? Pero sir, nga ginpili mo ni nga profession? Bali, actually, ang pagka-PNP kasi, ng moral public service yun. So, ang service na mahatag namon is para sa, hindi lang para sa self, hindi lang para sa pero kung nilagay ako dyan, Sir Ma'am, parang may nakita ko na may purpose yun. Base ang purpose ko, magabulig mo sa iban. So, ginapalo ko lang kung ano man ang God's plan. Kaya, talaga, have faith in our God para tuloy-tuloy yung atin na kung ano dapat.
Bali sir, before ka nagsulod sa PNPA, ano nga kurso sir ang imo siningagin na tapusan? Bali, naka 1 year ako sa PATS. Okay. Pero Philippine sa Mhm. Last 11:38 Action Radio Philippine Standard Time. Nag-choppy ang linya ni Sir Ivan. I-check natin ni what Sir Ivan. Hello sir, sir makal ba kami si mo sir, medyo choppy ang imo sining linya sa sining mga tinion pero wala problema sa aton sining virtual interview Action Eden. Kay clear no at hag ang itsura kag ang guest nato na sa Facebook Live sang Action Radio Bacolod. And sa maka-action namon, post lang nila inyo sining mga greetings pag kami pamangkot kamo kay Sir Ivan ang sa nga PNPA journey dira sa my comment section sang Action Radio Bacolod. Dira nyo lang ibutang good morning lang kay Jean S.O. Oises sir. Good morning Action Dale kay Action Eden. Good morning and nagalantaw man subong aga si Honito Bornales kag si Jean Hisulgon Action Eden. Correct, Action Del. Pero ti, amo na hibaloon naton base ara na. Ara na, ibalikan naton si Sir Ivan. Sir, go ahead. Yes, sir. Aha. Ang pamangkot ko earlier, sir, medyo hindi ka rin mo sabat. Before ka nagsa PNPA, anong iba no pang educational background? Bali, graduate ako from USLSIS sa Lasal. Tapos, after that, nag 1 year ko sa Paranaque ng PATS, bali, Philippine Aeronautics. Okay. Na-mention mo earlier, sir, nga wala agad idea sang tinaga nga PNPA. So, Yes, what sir. was your expectation sang day 1 mo pa lang, sir? Ang nakatapa ka na gid sa inyo sining training center dira. Anong imo sining nga ginapaabot? To be honest, sir, ma'am, in-expect ko gid na maging mapudlay siya. May point na gapaminsar ko na do hindi ko ni kaya siguro. Ipatuloy ko pa ni. Pero tungod man sa drive na kailangan mo na mapaproud man ng imo mga loved ones, i-push mo ginang lawas mo para tintry lang. Tapos tintry. Ganun. Sir, during your stay inside the academy, ano ang makonsider mo nga unforgettable experience ang ara ka dito? Bali, para sa akon, ma'am, duwa. Mayara kami 4 na rights, pero ang akon lang is ang breaking period, which is ang first 45 days mo dito, and ang graduation day, which is the end. So, ang beginning and the end. Kaya mo ginang pinaka-memorable para sa ako. So, kamusta sir ang feeling you are away from your family members, mga himata, mga loved ones, sampang ikaw aral lang sa isa ka academy, nag-schooling, nagabakas-bakas, nag-training. Anong feeling, sir? May feeling ba lang na homesick ka? Or gusto mo na magwa bangod para lang makaupod ang iyong sini pamilya? Nasanay man ta, sir, ma'am, na permi upod ang family. Mapatsagan ta gina nga budlay kag may time man na daw gumangkot ka nga nagsulod ka daw may doubt ta. Pero ang bottom line is kung hindi ka mag-sacrifice, how will you improve? So kailangan mo rin pangabudlay para sa self mo, para sa future mo, or ano man ang vision na para reach mo ang imong goal. Yes, Action Del, I believe nga ara ginabala kumbaga sa nature sang tawo once kung mag-explore ka something beyond sa imo Action Del nga comfort zone kumbaga may mga doubts gina. Pero sir, was there a time o kun ano nga year o kun pila na kabulan inside the academy when nabatyagan mo nga you almost gave up, but paano mo ini na conquer kag who kept you going? Ma'am. Bali, sa first weeks pa lang, totoo lang, doon na culture shock ko doon na war shock na, doon na baguhan gid bla ang culture kay lain klaseng environment. There was a time na do gapaminsar ko, pero sa isip lang na makwit na ko. Sabay ko, buwas lang ko makwit Then pagkabuwas naman ko makwit Hasta matapos na ang 45 days.
Pero every time na inisip ko na, ginapaminsan ko anay kung din ko alin, sino nagpadako sa akon, kaya siyempre ang aton Lord God. Actually, ang foundation ako, graduate ako from LaSalle, Bacolod. Hindi ko magusto ang akon mga teachers kasi kung wala sila man ang nag-build ng foundation ko eh. Especially ang family ko man, kay sila gid ang akon foundation sa life man. Aha. Na-surprise man ang pamilya mo, Lieutenant Ivan, sang nagsulod ka sa PNPA, or what was your very first reaction? Sa nakita ko sila na kibot gid sila. Aha. Pero nabatyagan mo gid kung paano mag-support ang family mo sa isa mo ka gusto. So even though naway nila ginapakita na sila na do medyo hindi amo do napagguan sa desisyon, pero ga-support sila. Kaya it empowers you to do more and to give what you can give. Sir, if it's okay to ask, aside from you nga ra ka sa PNP, may other pa nga members sa inyo nga family nga ra sa the same org? Bali may cousin ko, cousin tapos may tito man, pero hello. Aha. Bali, may ra ka iban man sir nga mga family members or relatives? After na sang good. Aha. Last time, sir, you were based here in Victoria City, Negros Occidental. So, subong, sir, anong imo sining status? Diin ka subong? As of now, ari ko subong sa Silang Cavite. Kay do nag-timing man, na buwas ang start na mo na do schooling para ma-level up man natin kay na sa 3 years na service. So in God's time kung ang opportunity ara ma-promote man ta para mo yung schooling. Sir Ivan, may nagapamangkot, no? Your family is into business, your brother ara sa politics. Do you have any plans, sir, nga magsundod man ang ila sining mga footsteps or dira abi? Sir Dale, ang is kung ari ko di subong, it was because of God. Di kung may ang plano yang direct ko ang public service na diringal line. In our way, in our own contract and mandate, maka-implement kami isang change na dapat para kung ano ang amon na ma-apply na masulit sa community. It doesn't, ang public service na sa public service. Kasi ang sunod sa mga Last 11:46, Action Radio Philippine Standard Time. I-check natin liwat ang linya ni Sir Lieutenant Ivan Villarosa. Medyo choppy action na Eden. Chubby. Ay, choppy. Gali, abi ko chubby. Chubby ka, chubby. Oo. Pero ito yung mga action del. Kaya we understand man na thank you kita gani, no? Sa ginhatag naman nga opportunity. Kaya actually beforehand pala naghambal nga ba medyo bulubudlay ba lang signal. Pero at least tinghwa man ta nga makigango to action deal sa piyak nga kalibutan. Piyak lang galing nga island action deal. Pero sir, mamangkot kami bala kay we understand usually kung mga amo na ang mga trainings action deal wala na ya cellphone, wala social media, etc. Limited. Oo, limited. Sir, paano ka makapangamusta or makakommunicate sa imong pamilya? Bali, during sa magpangamusta, though sa breaking period, hindi ka na pwede. So, nakontak ko ang family ko after 35 days ang na-receive ko. Para, kaya incorporation rights, sila, in-invite. Para makita kung ano ang development, So, kung after 45 days, during authorized times lang, kay ginagaan mo kami sa weekend pass if recognized na kami. So, pagka second year, third year, which is third class, second class,
Sir Ivan, may mga young people nga luyag man nga sundo ng imo sining obra or journey sa PNPA. Ano ang ila sining nga ma-expect during the whole duration sang training hasta nga makagraduate? Expect to i-sacrifice kitang self mo. Kay ang tanan na may pangabudlay, ano yan it makes you stronger. Though i-test ka lang sang kung ano yatag diri na challenges like disciplinary action or exercises. Test na kay hindi mo lang kailangan na physically fit ka, kailangan mentally, spiritually pinaka-importante. Sa inyo nga batch, sir, pila ang bayi, pila ang lalaki, or sino ang mas damo numbers ang with regard sa Bali, sir, nag-start kami 360. Okay. Nag-graduate kami 144. Ang nakagraduate sa babae, 20. Sa lalaki, 124. Pero ang nagsunod sa PNP service is 104. Na, ang iban sa jail, kag sa CGMP, kag sa BFP. Kung baga, Sir Ivan, daw kasala ay manggali, sir, or matira ang matibay sa sulod sang PNPA? Actually, sir, kailangan mo mag-adapt, kailangan mag-balance. Kay, kung para si mo, gid. Ang iba na grabe ginang pilit, grabe ginang grabe makaalam, grabe tanan. Pero hindi para sila, hindi ta mapilit. So, kung destiny gid, kung para si mo. Pero sir, kung subong niya imo na nakinakalambot ka na subong, pero kung hindi ka PNPA graduate or wala ka subong sa PNP, sir, where do you think or sa diin nga field makita mo ang imo nga kaugalingon? If hindi pa ko nag-PNP, kung na-finish ko ang ako na aeronautics, ang aviation, electronics sa PATS, siguro go-brand ako sa airport or kung hindi ko man ma-valve. Or kung magbalik ko sa Bacolod, mabulig ko sa family, business, Sir Ivan, may nagapamangkot, sir. Ano ang common misconception sa PNPA? Bali, ang misconception sa PNPA, hindi naman ma-deny, no? Kaya damo, na hadlok, damo na kay tungod sa sambali lang teasing. Pero, common misconception gani. Depende na sa perspective ka tao. Kaya ang gina-instill sa kada kadete is, disciplinary action. Kaya kung hindi ka i-discipline during training, anong matabo si mo sa pag-agwa? Kaya ang disiplina, amo ginang isa ka foundation, there is ang graduate ng PA or kailangan sa aton na organization, especially sa country, kailangan gid disiplina. Sir, with regards to that question, syempre, ara ginaya ang mga advantage kag disadvantages, sir. What do you think, sir, ang advantage and disadvantages ang nagsulod ka sa PNPA, sir? Kay, pagkasulod mo pa lang, ma'am, sir, naka-take out ka, ang ginabal ganin nila, government, property. So, after mo take out, may may sweldo so ang tanan as a scholar, government scholar, ginahatag sa mo para kay when you enter the PNPA, it's a privilege na hindi tanan after mo graduate, maging officer ka. So as na subong, pwede pa makasulod sa BFP, Bureau of Fire Protection, and BJMP until 2025. Tapos sa PNP as police lieutenant and fire inspectors, jail inspectors. Ang disadvantage naman is, syempre, para sa ako
sa point of view ko, kung subong being government employee nako, hindi man siya disadvantage kay ano ko ni, ng obra ko ni. Aha. Kailangan ko magsunod sa mga instructions or mga sang higher officers, sa ako na office, kailangan ko mag-comply kung ano mga dapat. Pero as a civilian, na kung lang taon mo ang government employee, siyempre ang frida, ang na makapagusto ka, na harap lang sense of responsibility na kailangan ingatan mo, lawas mo. Kag, muna yun ang muna college life, be. Do ay mayo na enjoy. Maximize kay ara kami sulod sa academy, pero biskan amo na nagyan, enjoy ako na. Kandi lang. Okay, amo gina dapat action del. Syempre gina-enjoy mo man na dapat, no? Kay mambala sila karon abi nga madlagan, to pero gupudag-pudag kay hindi maguro pwede. So dapat gina-enjoy gid action del. Kay tigin pili mo man na ang magsulod sa dira nga field para man sa imo kaugalingon. Pero sir dapat syempre action del, no, may babaye, may lalaki. Pero sa mga babaye bala sir, ako curious ko kasi mag-change of mind pa ko bala masulod sa PNPA. May time pa. May time pa ko. Ano sir ba dapat pila abi ka percent na physically ready dapat ang isa ka person, especially mga babae sir, when magsulod sa PNPA. Kag, is there a height requirement sa Ivan? Agaya. Wow, Shadela. Sige, go ahead, sir. Mali, sir, ma'am, subong kay virtual na subong tanan kag online. Doon may mga pag-o sila na guidelines sa iano ko karon sa website nila, sa pnpa.edu.ph. Pero ang basic requirement sa height sa female 5'2". Hindi ko dali lang, sorry sir. Hindi ko kapasar. Sige, cancel na lang. 5'1" ka. 4'11". Sige, go ahead, Sir Ivan. Tapos may age requirement man ta, 18 to 22. Subong. Tapos may before ka magsulod, may cadet admission test. Amo na siyang entrance exam, kailangan i-pass. May neuro exam, may EFT, may medical, and last ang interview. Kailangan na tanan i-pasa para Anong tip nga mahatag mo, sir, sa mga luyag man magsulod sa PNPA, especially entrance exam? Actually, hindi nga nagkakabudlaya, nervyos bala, entrance exam pa lang the very first step, tubtob makalampuwa sa interview, Sir Ivan. Bali, advice ko lang gid is never be afraid to fail. Kung hindi ka mo nakuha sa first na take lang liwat hasta hanggang pwede pa. Kay wala man na sang limit eh. Balanta nga wala na gid kung nalampas na ng age ang requirement. Tapos kailangan ang ato na vision, ang ato na dream, hindi na gid pag-iwala. Amo gid ang ato na i-captain permi kay kung with the guidance of our Lord, our God, kung para sa ato, niupdan niya gitna. Yes, correct action del. Pero going back bala sir sa height ha. Kay I don't know lang if applicable gyapon. Nga like for example, sir, kung gusto gid abi magsulod sang para sa akon 5 ko be tapos 5 tong requirement. Di ba may ara na nga dumapa-adapt kuno sa indigenous people or something? May ara na lang may certificate na gina-consider, pero it depends sa PNPA subong kung paano nila bali may mga requirements mo na, ma'am. Ang age requirement ganit, Sir Ivan? 18 to 22, sir. 18 to 22. Ay, ligwak na ko. Yes, Ligwak na ta. Ako maligwak na ta. So, mas mayo galing nga daw ka ara ka sa sina nga age range action Eden kag makapanumdum ka. So pwede ka gin maka-apply with subong sir nga sitwasyon nga may COVID-19 pandemic ka. Ano subong ang proseso in kaso nga luyag mag-apply ang sa kabataan? Bali sa tanan naga-tan-aw I encourage you to visit ang Facebook page ng PNPA, which is Philippine National Police Academy. May dash Justice, Integrity, and Service.
Tapos, ang website nila is www.pnpa.edu.ph. Bali, para nadatanan ang steps, ang procedure, kung paano ta mag-process, kayo mo na nga ito na first step kung sa ito na gusto git. So, subong sir, kamusta dira ang COVID-19 situation? Ala ka sa Silang, Cavite, sir? Nagagwa ka mo, sir? Allowed kang magwa or ala ka lang sa academy? Bali, actually, pag ulangit ko di sulod yan sir. Pero hindi namin ko nung pwede kagwa. So, maging ma-lockdown kami during the duration of the training para at least okay man kay ang safety ang sa mga students kay coming from all over the Philippines. May mga classmates ko from Mindanao, Visayas, Luzon. Kaya dali lang kami until na matapos. Pero sir, pila ni ka months ang durations ang inyong schooling? Actually, hindi ko ma'am, no? Pero ang from halin sa mga seniors ko before, sila mga 6 months, mga pero sa amon subong kay lain ang situation, di ko lang sure ma'am. So basi mga 4 to 6 months man pero it's not a requirement yes sir nga after mo graduate sa PNPA kinahanglan mo gud ma-proceed or it's up to you sir or personal decision mo para ma-promote ka lang? Kay ma'am, na sir ang may ara kami isang attrition by non-promotion. Kung 10 years na way ka na-promote, ma-demote ka. Pero amo na nga daw, kailangan mo man na mag-step up, kailangan mo man mag-comply sa mga requirements kung ano ang mga utos sa babaw para hindi ta ma-violate sang ato na mga Sir, kay do medyo basi bitin-bitin nagkikita sa oras. Message mo na lang sir sa imo nga family diri, especially nga rin sila subong sa syudad sa Bacolod. Oo. Sa ako ng mga family, parents ko, mom, dad, mangod ko, si Jason, si Jerosa. Halong ka muna, pero may agtanan na mga taga-Bacolod, halong gid ka muna kay ang COVID, way pili So, kung anong instruction halin sa ato na LGU, sa ato na PNP office, sundon ta lang kay para man sa aton tanan. Kag Sir Ma'am, Sir Dale, Ma'am Eden, thank you gid sa invite kag Sir, your final invitation sir sa mga young people naton nga luyag magsulod sa PNPA. Go ahead Sir Ivan. Bali sa tanan nagalantaw ang may interest na magsulod, I encourage you to please try. Hindi ka mo mahadlok, hindi ka mo kay kung sa nagasugod na sa gut feel, gasugod na sa feeling mo, sa self mo man gasugod na. Kung matry ko, kung para sa akon, kay why na may makabulig sa imo kundi ang self mo lang. So I encourage you to please try and pursue what is for you. Sir Lieutenant Isidro Victor Anjo Ivan Villarosa, thank you so much sir sa pag-share sa imo sining PNPA journey and halong kamo dira and good luck sa imo sining schooling nga mag-start buwas na action Eden. Thank you so much Sir Villarosa and God bless you. Alas 12:01 Action Radio Philippine Standard Time. Action Eden, anong learnings mo kay Sir Ivan kung pamatian mo siya daw ka grabe gid sa sining mga ginagyan pero muna wala yung mga discourage sa mga kabataan nga magsulod kundi try, don't be afraid nga ma-fail Action Eden. Amo tambali ako ma-fail ka sa first entrance exam, may kadua pa as long as sulod ka Japon sa age requirement nga 18 to 22 years old. Correct Action Del. Na-encourage ko tani mo nga mag-try. Galing sa height pa lang balda ako, sa edad pa lang balda pahit ko te. Pamuyong na lang ko kaga matanaw na lang ko sa mga luyag nga magsulod sa PNPA Action Del. Kaga syempre it's one way nga makahatag man sa serbisyo kun sa maghatag sa service sa pumuluyong Pilipinhon. Pero ti Action Del natun-an niya this episode is you reap what you sow Action Del. Kung ano man ang pinangabudlayan mo, try and try lang kay sa ulihi you'll gather or harvest the fruit of your labor gid Action Del. Correct Action Eden. Lamian mo ko sa hambal ni Lieutenant
President Villarosa nga sacrifice para mag-improve ang imo sining nga kaugalingon. Not because Action Aided nga he came from a well-off family, komportable ng pangabuhi iya, hindi na siya maghimakas ang kaugalingon niya nga hanom Action Aided. Do ka wrong gina nga notion nga kung okay na life mo, mapawala ka na lang. So, pwede gid naton ma-imitate or ma-inspire man sa story ni Sir Ivan. Do nga komportable niya kabuhi diri sa Bacolod City, pero nagatingwa pa siya Action Aided para man siya kaugalingon. Para kin Action Dale, kag ti amo na paminsaron dapat sang kabataan dapat open kay ti not all the time Action Dale, it's reality nga ang inyo business hindi man na forever. Ang parents mo will not be by your side forever. Ti dapat ikaw mismo, ikaw kaugalingon mo maninguha ka man sang imo for you nga ma-explore ka kay para you'll find yourself kun Action Dale ko amo na kun diin ka gid ibutang sang Ginoo. Sige, alas 12:03 sa Action Radio Philippines Standard Time. Good morning lang kay Nora Villalon. Good morning, more power po. God bless po. And kay Cherika Asyado. May udto Action Eden, kan Action Dale. Monitor kami dito sa my QC, Metro Manila. Ginatamyaw sa mataga Barangay Pandanon Silos, Banwasang Mursya. Salamat, Gid. Kag mga ka-aksyon, salamat, Gid, sa pag-tune in. Subong Domingo, subong udto. And halong-halong kamo dira. Keep safe, Kung wala man lang sang importante nga transaksyon, magpabilin sa salot sa inyo sining mga panimalay. Yes, stay safe lang gid sa aton mga ka-aksyon bangod sa gihapon wala kita sang vaccine para sa COVID-19. Kag inyo nabatian ang panibagong episode sang Tingog sang Kabataan Radio Program diri lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Saliwat kaming inyo mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,